Sa ato sa ring Christmas countdown, 33 dias na lang Pasko na. Manabogid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 3 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Webes sa petsa 13 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Sa aton sa ring pagparagad paglop na ita sa karon nga gabi, may kopod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tubnang kita alas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sa ang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa ring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteer sa maghatagman sa pila ka madragkuan nga mga balita, pinakuli nga ma-report. Agad-agad na po assign sa resitag sa camera of responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamayo tanay sa aton sa ring nga makota mataga Permitita Road, mga pilangga tanga managrense. Kapabakurod nun nga dito sa lasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, at the same time sabay sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa pang-Webes na sining edisyon sang Zona Libre. Kung maka-like na kamo, no, kag maka-subscribe sa ato sining YouTube account ka sa Facebook page naton, automatic no, kamo makabaton sa mga live nga mga notifications. Sa mga live nga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Derman sa ato sining pagpalagad, no. So ti-enjoy lang kamo dira, no, sa pagpumati. Ari lang kami dira. Kapag dala sa mga balita para lamgid lamang sa inyo. 5 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad ano ato labing tulopang don pila ka madragkuan nga mga balita sa mga top stories of the day, mga dalagkuan naton nga mga balita. Sa gihapon ang aton nga continuation iya makabanan, no, may kang tanan sa bahin sang sining nasambit iya makabanan nga kuan no, nasambit nga reklamo. No, sa diri sa ato sa ring nga at the same time sa ato sa ring nga mga kabombo, no, reklamo, no, sa bahin sang principal sang Rizal Elementary School nga si Cristina Himora sa sulod sa duha ka adlaw kapag dala naton sa sining issue against sa kon reklamo against sa iya, no, so why gid sa kuno nakapakita dira sa Rizal Elementary School. No, so ini matapos ti may gin atinan sa karon nga seminar, no? So ti siling ko base ko alibay lang bla. No, kaya ako gusto ko gid nga mati one-on-one interview man si Ma'am Cristina Himora para masabat yaman ang mga reklamo. No, against rin makabanan sa iya, no, sang kapit sa 30 ka mga teachers, no, sang Rizal Elementary School. Pero ti una niya itong pahayag daan siling niya ti may kuan man ko da may payo man ko o ti daw dito parang hugada daw na kwanta na daw na sense na nga ti nagapalagyo sa issue o pila gina magsabat way man kami gapangayo sang isa ka oras nga sabat, no, ang amon lang, no, kay ti gindala diri ka ginreklamo diri sa Bombo kuan namon sansa nga mapasabat ang manatungdan, no, kay di man ta gusto, no, nga ihang naton ang mga impormasyon, no, sa dili makabanan kagati ang balon nga bias kita di. No, actually ti ginapresentar gid naton ini both sides, especially ini mga kaso sang mga teachers kag reklamo, no, sa mga teachers against sa principal nga ti isa man ka mas sensitibo o nga kaso iya makabanan, no, kon kita ang palantawon. Imagine, no, so ang issue mo lang is attitude, yo. Feeling ko may attitude problem, no, si Himora na rason man nga ti nagakalamita dira, no, nagakaulamid ang mga teachers sa Rizal Elementary School. Ti bilang principal ano ba ang pwede nimong himuon dira, no, para nga at least mangin maayo, no, ang inyong relasyon o mangin harmonious. No, ang inyo siniyang relasyon dire makabanan within sa sinayang eskwelahan ti karon magwa sini kon ni mayong relasyon ti ka kuana, no, ka unhealthy na. No, so aton buligan ta nga pabalik sa normal, no, sa dili makabanan ang ining nasambit yang problema, no, kung buot pa lang hindi kita tani man gusto nga ti ipanawagan sa DepEd, no, regional office nga i-reassign ni sa kon i-relieve, no, dira sa Rizal Elementary School.
Pero ti ang aton lang sinadira nga ti hindi ta paghulaton, no, nga mag-abot sa punto nga magalala iya makabanan ang sitwasyon. O di bla, no, so muna karon ang aton iyang kuana, no, amo na karon ang aton nga mission sinadira. So hindi kita gusto ang radyo ay maning siling kilala nga ti labugay kita, nagapaaway kita sang kuana, no, sang maayo nga pagtamdanay, no. So ti kumbot pa lang kung ipasipay naton kung pwede pa lang kag ipabalik iya makabanan sa normal ang ining pila ka mga kuana, no, pila ka mga hindi maayo nga sitwasyon. Tinugangan ta pwede sugpunan naton ini makabanan dugang report karon ni Bombo Ansindol Sorilla diri sa aton siring palatuntunan. No, kag syempre ti buwas tinguan naton no, nga makaon sa reaksyon ang Alliance of Concerned Teachers, no, kung ano ang mahimo nya sa diri abi, no, nga tikang man, no, alang-alang man sa mga teachers nga member man, no, sang AK kag syempre ti ipalabuot man no, dito iya makabaran sa bahin sang kuan, no, sa bahin niya makabaran sang regional office. Ti kon pwede ti makuan naton, no, matalakay ta, no, kapalabot na sa regional office, pero ti daw ang spokesperson sang DepEd regional office daw nang hindi na sini si Sir Hernani Escolyar. Ati kon hindi si Sir Escolyar, marikta kita sa regional director Ayo lang ko na ang regional director tas ang una si Ma'am Gima Ledesma man Japon kay ti one call away, one text away man siya. No, nga regional director. Pero galing kay ti subong daw medyo alop man ni sa medya ang bag-o nga regional director sa Department of Education diri sa babahin sang Region 6. DepEd 10 minutos sa kaligan sa takta alas 7 sa gabi sa aton saling nga palatuntunan. Ano pa ibadala ko ato sa nga mabalita report karon ni Bombo Dines Rubica. Governor Eugenio Jose Bong Lacson personal nga nagpadulong, no, dito sa baybahin sang syudad sang Himamaylan. Good nga check karon ining mga evacuees dito sa 3 evacuation centers, no, sa Barangay 1 sa syudad sang Himamaylan. Ini ang epekto sang siring parayon nga engkwentro, no, sa Barangay Carabalan kag at the same time sa pilaman ka mabarangay sa Himamaylan. Mga nabukid ini nga mabarangay sa syudad sang Himamaylan. Di nanumbot silingon sini. No, kay ti ko kita palantawon daw ay nauntat ang kwentro to, no, sa bahin sa syudad sang Himamaylan. So ti ano mga plano so far, no, especially sa aton nga mga lawmakers, plano sang aton nga kuan ano nga local government unit sang syudad iya makabanan sang Himamaylan. Para gatis mapabalik ta natong aton nga mapumuluyo, no, kay ti kabudlay mga dira sila sa evacuation centers nagatiner, no, kag ti ang gawi nila dira hindi man maayo. So lain gid ako mo, no, kung ikaw ang maga-star, no, sa imo sa kaugalingon nga puluyan, no, sa bisan pa nga ti sa umaina sa kun ano, no, nga mga kuan ano nga mga lugar, no, so ti lain gid ya kun ara kaya sa imo sa nga puluyan. No, so ti situate naton sa ato sa pagkatapos sa Philippine Army, no, kag the same time mga lawmakers naton dire ti ang congressman dira sa 56 si Congressman Attorney Dino Yulo, no, so i-check naton ini makabanan, no, ang reaksyon man niya sa sinisitwasyon sa syudad sang Himamaylan. Tinano natabo to gina nga sa evacuation center da wala kuno tugin pasulod na makatapo sang media. Liko na ano may makakaintuan tingaaw nano kamo da may ginatago kamo da sa bahin sang inyong evacuation center o abibe ipahibaloan nyo kami di kay waragwag ta na. Basi bilakon may ginatago kamo nga ti declare kamo muni kadamo mga kwanda nga evacuees pero igo umurahon gali jutay lang. Basi-basi lang pala. Way man sila nga nagatumod kita. No, ang aton lang sila natingala lang kay ina makatapos sa media, natapos nga wala sila gipasulod dito sa evacuation center. So klarohon ta gid kay kagabi interview taman si Mayor Raymond Tungson sa syudad sa Himamaylan, no, pero ti liwat niya gin reiterate ang numero gid sa mga evacuees sa mga kabarangayan, no, nga naapektuhan sang sining mga engkwentro.
Di ano, i-declare ta na lang nga no man's land ang barangay Carabalanaw. Oh, so ti kay para nga magtawahay na kag maka panigayon ay makabaran sang siring pagpangbuhi liwat o kundi na sila liwat naman nga paisaron mo. Oh, di ba? No, so ini karon ang pila ka mga kuan naton no, pila ka mga posibleng ati mga remedyo or solusyon no sa bahin niya makabaran sang siring problema dito sa syudad sa Himamaylan. Santa Gaduga Presidente nga babalita, may interview makita karon sa kay Attorney Jomax Ortiz. Sa makilala nga lawyer no diri sa bahin sa syudad sa Bacolod kay ipa-explicar naton bala kay hindi bot silingon no nga napermahan na sang ato sa nga presidente ang inilay pareho ng SIM Card Registration Act no ang extension sa barangay kag SK elections no nano pagid no ang ining santo anay no ang ining anti-terrorism law. So hindi bot silingon nga napermahan na niya sa aton sa presidente no sa Republika sang Pungsod Pilipinas kuana no nang okay na no susundon ta na may mga utod pagali kita o may right pagi kita bilang mga Filipino citizen nga mag-question or dalon magtamo especially sa mga petitioners no so dalon ang reklamo no sa diri makabanan sa Supreme Court diri ta pa ni mahibuluan no sa diri makabanan kon kuana no kon may ara no sa diri sang tsansa speaking sang barangay kag SK elections no base may tsansa pa diri makabanan no nga makakuha sang TRO o kanining temporary restraining order. Pareho sa natabo to sa pila ka mga provision nga makabanan sang anti-terrorism law no kag declare sa Korte Suprema nga unconstitutional pero diri sa punto TRO lang ta no contemporary restraining order di ko matabo may TRO but silingon magwa within or beyond or before sa election sa December 5 of 2020 to ipagwa ang Supreme Court automatic no dayon gid sa gyapon ang election. So sa mga barangay officials no hindi kamo magkalipay hindi kamo magkalipay no kay base palang iya makabanan nga madayon ang eleksyon no sa palabuton sa iyang Disyembre 5 tuig 2022. Na kung may mangisog na mag-file sa petisyon pero kung wala ti why tamimo no sunod gid nga tuig. Sige dugang nga mga ihibalo na karon sa isa ka abogado ato sa bisita sa buong gabi via Zoom no sa Attorney Jomax Ortiz. Santang pilapay ka mabalita report man karon niya makabaran ni Bombo Cherry Grace Santillan man sa atong sari pagpalagad no? So ang una ang adlaw sa pagbukas ay makabaran sa maskara sa panaad nangin matawhay sunod diri sa aton nga mga kapulisan as far as the Negros Occidental Police Provincial Office is concerned. So kag syempre ti balon naton kay daw damo kuno mayor reklamo nga kapigado gid sang sales tao. No, so subong ti ambot may nagakadto man gidto so ipa-check palingling nato na be. No, sa ato sa ringa patrol sa kay Bombo Cherry ang sitwasyon dito ay makabaran sa bahin sang Panaad Park and Stadium kay balo naman kita. No, sa din makabaran gati October until October 16 lang ni sila. Nga nabukas sila sang Lunes, no, sa din makabaran nga daw until October 16 lang, no? So bot sa Sabado Domingo, daw manigrom gyud ma-consider naton nga ti basi mag dugok man no, mabisita no didto sa bahin sang Panaad Park and Stadium. Kag syempre dugang reaksyon diri sa kapulisan naton sa SIM Card Registration Law, no, nga napermahan na sang aton siring presidente. So ano man ang mapahayag diri ni Lieutenant Jurises Catalogo, aton nga Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 18 minutos na nakaligid sa tak na alas 7 sa gabi. Diman sa aton siring pagpalagan. So ti makabanan sa aton siring mga kautor the same time sa aton siring mga kabombo no so muning pila ka mga impormasyon no nga aton siring talakayon subong iya makabanan nga gabi.
Speaking, no, sa dili makaba, by the way, ti grabe naman, no? Ang kabugusan sa dili makabanan ba 8.5 million pesos. 8.5 million pesos ang nakonfiskar, bili ini, no? Market value nga nakonfiskar sang aton nga magkatapo sang kapulisan, no? Against naman sa isa ka suspect, no? Diri sa Barangay 1 sa siyudad sa Bacolod. Kay na mga pasado alas 4 sang kaagahon, no? So muni kadalagko sang volume sang shabu, no? Ti kung kaysa daw makakuan ka man ba hindi mapatihan, no? Kung nga muni kadako, ang volume sang illegal nga droga nga naga-circulate diri ko nagaabot, no? Diri karon iya makabanan sa bahin sang siyudad sang Bacolod, ti imagine, no? So ang aton iya makabanan nga kuan, no, nga ba kapulisan, grabe man ang kampanya sini, like diri sa bahin sa siyudad sa Bacolod. Sa pagpamuno sang aton nga Vice Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martyr. Anyway, tiway kita sang liwan ni i-congratulate kuning aton sa nga mga kapulisan, no, sa City Drug Enforcement Unit headed by Police Lieutenant Joven Mugato, no. So ining suspect nadakpan kay nasa kagawon si Alvin Cristales, 27 anyos, ka residente sa Purok Lizon, no, sa Barangay 1. Kaya mapurok da to sa kwan sa Barangay 1 mga isda na mo, no? Purok Lizon, Purok Bangros, Purok Tangigi, Purok Tilapia, Purok basta mga isda na da yan, no? O daw kung dira ka ga-star daw maula ka man sang isda, no? Kay ang ila purok puro isda mo, no? Especially kung sinigang bako nami tigupo na. Sang sabaw nga maulo aslom. Ti amo ni sa ining si Cristales, no, sa dili makabarang nadakpan sa ato sa mga kapulisan Alvin, kuan ni siya, no, gin adakop man sang una, may kaso ni sa isa ka babas operation last 2017. No, apa nakagwa ini tuig 2020 pagi sa plea bargaining agreement. Ti amo man ni, no, ang halit ining plea bargaining agreement na nga ginatagaan mo bla tsansa ang isa pagkapreso. Although tuod ti ban sini mag-plea bargaining agreement, no, nagabag-o, pero daw laka ka lang kakita nga nag-avail sa plea bargaining agreement, no, nagabag-o ti sa gihapon oy man sa may mapinsaran nga kuan nga bulhatong kuno ang illegal man Japon. No, kay mo na bala why sang kadudlaan yang illegal droga mo? Ako ya, nagapati ko ya nga wala niya sa kadudlaan ang illegal droga sa madrugista, no? As long as kadakpon gwa sulod na ni obra nila sa prisuhan, no? Pagwa nila sa prisuhan nila sa abiti dakop, no? Kay siling tagadi do ininto anay lang tadi, no? Dakpon ta siya, no? Tapos pakuanan man sang kuan makuha ta sila gamay malang nga kantidad, no, sang illegal nga droga ti ano nang kuan sa plea bargaining agreement daw less than 5 grams, no, nga makuha mo sa iya, no? Pwede na sa entitled sa, no, nga maka-avail sang ginatawag nga plea bargaining agreement, no? Ti ari kinilo-kilo na ni galing ho, mga pila ka kilo ang estimate sini, no? Sa aton ni City Drug Enforcement Unit, no, sa siyudad sa Bacolod, 1,200 grams sobra sa isa ka kilo, no, ang nakuha ti kay mo, no, sa kadamo-damo ti kung maglinapta abi pa ni sa bahin sa siyudad sa Bacolod ko ay ni napunggan, no, ano magkalatabo, no, muna bala ginasayong basi magtuod ng hambal ni former President Rodrigo Duterte in 5 years, no, ang pungsod Pilipinas, no, mangin narco nation, no, ini, no, maging narco nation, pero galing kati Arasha, ti daw medyo tahaw-tahaw. Pero daw natingala naman ta subongkon nga nga nangin masupog kag nangin maisog naman ang ining aton nga mga kuan ano, mga drug personalities, especially, no, ining mga high value individual, no, kon high value target, it's BI, it's VT, no. So ang upod niya sa balay ining si Escosio, no, nakaagi man ni siya kwan, no, daw may ang payag ni Lieutenant Mugato, no, nga ay ning supply halin to sa Carlota, so kuan ta pa reaksyon na bisla Carlota si PNP da, no, and then si Mayor Halanduon,
O dahil na mayor na monitor nyo na da, no, sa inyong mga kapulisan da sa La Carlota, o ang ining vlog ko umubulyom di sang droga nga dira kuno halin sa inyo, no? So upod ni Cristales, no, sa operasyon nga dadakpan, amo ining si si Escosio, no? Kasi sa tuig 2020, nadakpan man kuno ini siya. No, nadakpan man ni sa gali sang tuig 2020 pero nakagwa man sa gihapon. No, so matapos ini makabaran nga ini siya ang avail man sang sini nga programa sang aton sini iya nga gobyerno. No, so Cristales kag Escosio, no? So ang ining mga subject, no, kaina sa din makabaran sang kaagahon, no, ti do kabudlay man, no. Ti aton sa didre, no, ginapasalamatan tana kay Rina Escosio, no, balay niya. Ginapasalamatan tana nga ti ma-intercept na sa aton sa mga kapulisan, pero ti paano to ya ang iban nga ti naglinaptan na to. Diri sa bahin sang syudad sa Bacolod, ti basi iban sa to naga-enjoy na sang pagkahay nila. Sa droga kay nakatilaw na sila. Ti sa mo ni sobra isa ka kilo nga nakuha sa iya dito ko makagwa pa ni. Kag maka ano pa ni sa sang plea bargaining agreement, no? So ibalaon tani karon iya makabaran. Diri man sa ato sa ringa para tuntunan, no? So grabe, no? Ang sabo diri sa bahin sa syudad sa Bacolod ti pang maskara gid ni. Laban-laban, no? Pang dispose gid ni sa tion iya sang maskara, no? So ti ang aton nga Philippine Drug Enforcement Agency kon sang aton nga PDEA nagasiling diri makabaran nga ti sa barko lang punggana pero ti areo aton makapulisan kung makalusot mo di sa barko or mabaylan sila travel tini man sila Japon makalusot dia sa aton sa bahin sang ira sa syudad sa Bacolod ari diri nga aton makapulisan ti kabalo naman kita, no, si Police Colonel Thomas Joseph Martir sang assigned pa siya sa Zamboanga City Police Office, no, prior man sang iyang assignment diri sa Bacolod City Police Office, minilyon man, no, nga balor sang droga iya confiscar dito sa Zamboanga. Di mayo ginasera, no, nga maubos na ni sila si puton tani sila. May 13 na kadlaw selebrasyon ta sa maskara, pila na lang bilin, pulo na lang kadlaw. Sa sulod sa pulo kadlaw kabay pa nga ti madamo pagid ang magkadakpan, no, nga drug personalities ang aton sa nga makapulisan kag ang PDEA. So congratulations sa team, no, sang CDO kag sa liderato ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Oras sa Bombarado Bacolod, Philippine Standard Time 26 minutos sa kaligad sa takna alas 7. By the way, no, speaking sang direktor, naga-congratulate kitagli kay Police Colonel Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, no, siya nasabong ang director, no, sa Police Regional Office 7 dito sa bahin nga nabase sa syudad sang Cebu. So hindi nang budlay sa aton mag-communicate ya dito kung may lagko kung mabalita to, no, sa mga syudad ya sang Cebu. Sige, no, sa inyo batahan to sa ring dance pabalik naton, no, tutok na kita sa pila ka detalye. Unahon tayo makabanan ang report di Bombo Ansido Sorilla. Sugpunan naton ang ining issue, no, sa kay Cristina Himora, ang principal sa Rizal Elementary School nga konsidente ining principal nga nagapamuyayaw suno sa mga teachers nga nagreklamo, no, mga 30 ka mga teachers ang nagareklamo. Ti siling ko gani sa kay sa kay Rinaldo Hico, sir, kung hindi pa gani maduso to sa regional office nga hutikan mo to sa i-relieve na anay or pending sa investigation, i-relieve na sa hindi kini maglinong ang Rizal. Hindi kin maglinong ang Rizal Elementary School. Tutukan ta kabalikan diri sa ato sa ringa para tuntunan pagkatapos gidamang sini. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin. Dari makabaran sa ato sa ring pagpalaga. Oras sa Popo Radio Bacolod Philippines sa time 43 minutos sa nakaligid sa takta alas 7 sa gabi. Sige SM check nato report ni Bombo Ansido Sorilla. Sa gihapon sug punanta ang ining isyu nga ginadala naton sa bahin sang Rizal Elementary School. Ang pagreklamo sang mga teachers sa sining Yawyawera. Principal sa Rizal Elementary School allegedly sa ila sa ding reklamo kung basihan talang kapang yaw-yaw kapamuyayaw ini documented iya makabanan ang ining nasambit iya nga reklamo sang aton sa ring mga teachers ibalonta no sa dili makabanan ang sugpon sini no kay ina daw hindi gid konforme mga teachers kasunod sa statement ni School Division Superintendent Hiko. Kahit ang regional office pa ang madesisyon sini, no? Sa sining reklamo, kahit ang reklamo maestra, kaya muna ko mo, basta maestra, no? Ang regional office kuno take charge sini, pero kung non-teaching personnel, ang division office, ti siling ko daw kabalik awot gid. No? Daw, kwan bala, daw, waisang tupa bala nga kwan, no? Nga klase kapag sulundan. O teacher ang involved tapos may school division superintendent ka under sa imo da ang principal sang mga eskwelahan. Makisausaw pa region. Regional office nga kadamo na sa obligasyon nila to hindi gani sila maka pahuway to sang obligasyon nila to. O mauyat pa sila sa sining investigasyon. So muna bala ti ang gusto galing nila nung madugayan nga malipatan pero ti once nga nasuguran diri sa Bombo Radio ni na paguntatan. Gati para kon palabot to sa region patulog-tulugan papabayaan na sukunano na lang matabo hasta nga makwa na lang no malubong na lang sa limot. Ti madula. Hindi nagid nga rin na sa level. Mag-regional nga officer concern dapat ang regional obligation mo ning ilang atupagon. No, hindi nga dari na sa Bacolod ang region pa dito sa Ilong may investigar. Siling ko do kasi kwawi maning nga classic pagsulundan magmusiniman. Check na to no si Bombo Ansido Sorilla sa Peklinya dugang nga sugpo naton sa siring reklamo sa mga teachers sa kay Ma'am Cristina Hemora no principal sa Rizal Elementary School. Sa Peklinya Bomboan may gabi press kamin. Bubupons, bangod hindi konforme ining mga manunudlo nga nagreklamo bato kay Ma'am Cristina Himora ang principal sa Rizal Elementary School sa nangin tikang, nangin sabat ni DepEd Superintendent Reynaldo Hico nga gin-refer sa legal and then i-refer sa regional office ang mga resulta sini nakadepende ka-intertenar na subong sang mga masunod pagid nga mga tikang gusto himuon sa sini nga mga manunudlo. Ini matapos Bombopons nga kitaya personally ginbisita naton ang Rizal Elementary School. No, agod nga kadtuon tagi ja Bombopons mas maayo na no na didto nakasugilanon kita sa mga teachers nga ato didto no kay tigin tingwaan ta nga mga kadto pero tiway to si Ma'am Hemora man gani. So Bombopons kundi si kaina sang udto si Ma'am Evelyn Manangkil way nagipugong sang kaugalingon niya nagahilibion siya wala Bombopons sa anxiety nga natugas sini ang isa sa official man sang Teachers League sang Rizal Elementary School. Bomboan? Yes, Bombopons. Before ka proceed din si Ma'am Hemora ko no? Sa seminar, amo ng information naton. Pero
Pero bumbupons kay baluman kita nga si Ma'am Himora, nagambal na siya sa aton nga hindi siya magsabat sa aton sa Bombo Radyo. Kay para siya hindi ni kuno proper venue, no? Nga sabton niya. So that's why nga silent di siya until now. Pero ti amo nang ginasulit naton bukas man yang bombo kay may mga aligasyon sa iyang mga teachers. Kay amo ni balabalikan naton ginambal sa mga teachers, hindi kami magpalapit sa bombo kung na-resolve ni Hindi kami magpalapit sa bombo kung ginatipan kami sang DepEd. Last recourse na inamon niya ang magkanto sa media, magkanto gidya sa bomboran. Because exclusive man nato na ginadala, ini siya bumbupons mo, ini nga issue. Anyway, going back. Ang Teachers League, kundi may Teachers League na dira sa Rizal Elementary School, buta may mga opisyal bala sila. So, Pompopons, ang isa lang gidya sang ila gusto matabo. Tani mapamatian sila. Ina ba lang meeting, patawag man sila ng mga teachers. Unara si Ma'am Himora, ara mga opisyal ng DepEd. May siyan na sila kaya nakatabo sumubong Lagit. Bumbuan? Yes. Come again? Dula ka? Sige. Bumbo po. Okay, ma-adjust kita. Ang gakatabo, bumbupon, sambal sa mga teachers. Why man sila like ginapatawag, amo na bala nang para mas vilanunan ini siya bala bumbupon sa batian sila sa babaw. Pero ang nagsulat, nagreply lang man to si Sir Hiko Abe, no? So that's why nga asa subong sila gaka-frustrate bala sila. No, hambal niya so hambal ni Ma'am nati kung notice naton bumbupon sila yung mga teachers bala. Why man sila nagapa-video, tigin na respect na sila, no? Kay man nila lagi na protect man gid nila ang ilas niya kaugalingon, no? Ini mabatian naton mga tingog. Bumbupons kapag kanto ko to kay na almost ganin na kompletong 30 ka mga teachers mo. Almost hindi man gid pero almost nga nagperma, no, sa para sa ouster sa pagpahalin kay Ma'am Himora. So kumbaga dismayado sila. Isa sa mga tikang hambal ni Ma'am kay na official sa Teachers League sa Rizal Elementary School, masulat sila, papalabot sila sang concern nila sa region gidya. Kay nagapati sila sa regional director nga hindi man ni magsugot ang regional director nga amo ning nagkakatabo sa mga teachers. Ikaduha, bumbupons, hindi pa gid makadto sila sa kay Vice President Sara Duterte, ang DepEd Secretary, no? Kung hindi gid sila yan pamatian, feeling nila mapakapan-kapan na lang iniiya ang sitwasyon, no? So amo na ang tikang ang gusto nila nga himuon subong because hindi gid sila kontento sa sabat ni DepEd Superintendent Reynaldo Vico. Mambalang ko na bumbupon si Ma'am Himora nga tipabilin siya kay ginaasma siya. Hambal sa teacher to kay na ginaasma siya, makabata siya magsipa sang bangko, magwahig sang lamisa. Kung makita niya nga sala lang da, mamuyayaw siya, mapakahuya sa amon sa public. Nan, amo nang hambal sa mga teachers, di kami subong ang anxiety. Hindi ni pag-i-consider sang DepEd, sang Bacolod, Bumbupons, no? So, amo na pala. Amo nang ilang mga ginahibubunot subong, na para sa duga nga pagpahayag pamatian ta ining si Ma'am Bumbupons, no, hambal ko na ganito gina-respect naman siya nga boys ang mabatian ta sa iya without the video, no, kung manotice naton halin sa pagdala naton sining issue kay hindi man nila lahog subong sa mga teachers. Actually bala Bumbupons sa tuod-tuod lang si Mama Nangkil haman niya bomboan. May mga teachers nga nagperma nga gahibi subong kay may mga nagabasol sa ila nga nagpintra sila, nagperma sila dire. Mga reactions bala sa palibot Bumbupons kay first time man ni sa ila natabo sa Rizal Elementary School nga nag-come out gid sila in the open kag ginareklamo ang ilang principal. So ang ilang balatsagon subong Bumbupons may kakulba, may kahadlok. Kay di syempre bala ang imo nga ginareklamo. So amo gid ni subong yung Bumbupons ang ginabalatsagon sa mga manunudlo, no, nga ining nagareklamo. Pamatian naton Bumbupons, ining manunudlo, isa sa mga manunudlo sa Rizal Elementary School.
Ang Rizal Elementary School, may ara na kamo ginatawag nga Teachers League. Sige ma'am, Officers. mention niya ako na isang Teachers League. Bali, ang Teachers League ba, Ma'am Ann, ano ni siya, isa ni ka separate organization, iyan ni grupo sa mga teachers dire sa Rizal Elementary School. So may election kami ni every 2 years. Kag mag-met, ining silang mga Teachers League officers, sila ning gastan sa mga teachers. So, sa akon, in behalf sang amon nga Teachers League, kay bilang presidente sang Teachers League namon, nagapangabay kami sa amon nga Schools Division Superintendent, kag sa amon nga Regional Office, kag kung sino man gid ang pwede makabulig sa amon, nakabay pangatagaan man sa immediate action nga amon nga ginahingyo. Amon nga amon nga prayer, para nga ma-consider man lang amon nga mga emotional status. Ang ouster gid. Ang immediate action. Oo. Kay hindi ang bal ni Sir Fico, ma'am, di refer sa legal, so hindi ka mo refer pa sa legal. Ma'am Himora will stay gihapon sa school. Ang sa amon, kay tungod amo na ni ma'am nagakalatabo, ang mga maestra daw, ano na bala ma'am, inang niyara sa amon nga daw ang anxiety, puwerte na. So kung siguro kung magsige pa si ma'am, basi madugangan. These 30 teachers nga nagperma, as in gapanindugan gid ni sila, ma'am. Gapanindugan. Aragi kami na. Ara na kamo sa point nga gusto nyo na ipalabot ni sa kay DepEd Secretary. Yes, ma'am. So you will do that. Siguro basi pwede, ma'am. Mahimo namon. And the regional office mo katian kamo sa region. Kabay pa. Oo. Kabay pa, ma'am. Amo na amon nga pangamuyo. Nga kabay pa mapamatian kami kag matagaan kami sa immediate action. Sa kay Ma'am Himora subong, anong sitwasyon sang school after this? Ani nga na namili namon sa bombo. I mean, kay syempre hindi siya namon malabot. Why siya diri subong sa school? Why di siya subong, ma'am? Alin sang kahapon daw din siya sa seminar. Oo. So wala anything ginpatawag kamong 30? Wala kami napatawag. Which amo gid taning gusto nyo? Gusto namon tani ma'am open forum. So amugid niya teachers sa subong humupon sa mga pangayo nila open forum, no ma-resolve ni. Pero wala na since nga na take up naton ining issue. Why man si Ma'am Himora pakapakita sa eskwelahan. Bobopons, no? So amo ni subong ang sitwasyon sa Rizal Elementary School. Hambal ko na gani bombopons sa mga teachers Si nga ma'am to na interview mo, isa man to sa nagpetisyon? Isa man siya sa nagperma. Nagperma? Oo. Nagperma. Oo, nga gusto petition for ouster bala. Oo. Sang September 5 na. Isa man siya sa gusto nga mapahalina dira si school principal because ang ilang experience. May intercom na dira sila bombopons. Oo. Ina ba lang ga-connect na sa office ni ma'am. So, every time may instructions, let's say, may na-monitor, kaya may mga CCTV sa sulod. May na-monitor siya. Like, for example, may na-monitor siya, bata galagaw. Children, sulod, amo na. Ikaw, teacher, amo na. Ang namin sa mga teachers, bombopons, nga sa intercom niya bala nga ginaano ka gid sa bala ginahambal ka paano sa kuno taon sang ilang mga estudyante kung ginakigan dira sila sa tubang sang mga estudyante no nga ang gusto nila kung may sala sila bala bombopons ipatawag man sila hindi nga pakahuyan mo amo nang ila version pakahuyan mo dira sa tubang sa estudyante sa tubang kay 69 aslak bilog ang mga manunod sa tubang sa mga teachers sa tubang sang ginikanan, amo ng point niya, nga hindi nila bala maratulon, no? Nga hindi naging healthy, amo niya, ang anxiety nila, tapos di ba before 7 a.m. dapat ara kada, ay kung wala ka, matalopangdan ka, ang ginahimo ni principal, sulo sa ila, mention ka sa megaphone or microphone, late ka, amo niya. Tapos may ginsuguran, gining vaccination, blabumbupons, ang isa ni sinatanaw nila nga ugat, may 5 ka teachers unvaccinated. Ining unvaccinated nga mga teachers, naakig siya, kaya gusto niya 100%. Pero, hambal san sining mga teachers nga nasigulanon ko kayo na, why niya kami mamlabla ginapatawag? Ang ginahimo, ginapakahuyan niya kami. Ginapakahuyan niya kami sa damo teachers, hindi, like, amo na bala, one time, abi nila, okay na, nag-attend sila flag ceremony. Sus,
Isa-isa ko nambal ko no ila. Ginuna niya na ang grade 2 teacher nga retirable, 58 years old. Sa kadamuon, labong bupons, nambal niya ng mahalin bala. So atong retirable, nakalin, gado ba niya bomboan first time ko na experience siya, pakahuyan ko. Kaya gipalin niya kay Waisa nagpabakuna? Oo, pinahalin niya bala nga wala na sa ka-insindi sang Anti-Discrimination Act or Discrimination? Oo. So, amo na bala, amo nang hindi nila magustuhan ang aktwasyon ni ma'am. Tapos, gin-meeting ni sila, ginpatawag sila ni ma'am Dahaw, ng nila. So, okay naman to. Abi nila, gani masettle sila. Tingin puwas-wasan naman kuno sila ni principal about this. Ang ila punto, blabong bupons, madala kami sa sugilanon, hindi lang kami pagpahuga, kag buyayawon. There's something like that. Amo nang hindi nila magustuhan sa attitude sa ila ni Ma'am Himora. Why sa nagakatabo nga pagpatawag, meeting, ipakahuyan ka sa atubang sang madamo nga tawo. Amo nang hindi nila that's why niya, kami bomboan sus ang anxiety namon perte ga dalalagan tanan. Aman nila okay man na kay disiplina. Bala nga na lang early pero ang ila gid na lahinan nga inablang kung malate ka iano ka gid ay ragwag kada. Pero amo nang iya-attitude. Sa amo ni kadamo-damo nagreklamo sa bomboan wa gid sa may naka-record no? Oo. Ang isa lang gid siya nga tong bombopons nga maka-witness sila tanan-tanan. Ato balang ang maestra nga ginambala niya tong sa Puente Vella na nag-transfer. Ginambala niya nga sa Usawera, Yaw-Yawera, do Sol Sotera, amo na. Ti-witness to sila tanan kay naga-megaphone, naga-microphone. So amo ina. So, paano niya na palinyahon? Stand straight! Hambal sa mga teachers, bumbuan, mga teacher kami, educator, hindi kami estudyante. Nga sikitan niya kami amo sina. Amo nang feeling nila subong sining mga manunudlo nga ini nga 30. Actually, damo pa kami ang reklamo. Galing iban, why na nagperma? Diba nila, tinsindihan na namon sila. Tining nagperma mo ni, nanindugan ng 30, bumbupons. Nga, kaya na, sa information naton, may naghibi naman, tuloy ni Spihiko, na-publish na sa DepEd nila bala nga page. Tikinulbaan naman sila kay damo naman nagabasol. Tinga nga nagperma ka to nga nag-amo ka ni. So nagahibi naman sila. Kaya syempre, very normal man abong bupons nga may mga ma-react kag amo na bala kay bread and butter man nilang ang pagka-maestra. So that's why amo nang ginakulbaan nila kay ginahambalan nga daan sila ni Ma'am Himora. Hindi siya magsabat sa pombo but she will act accordingly. May mga legal man siya kuno yang himuon. So do amo man ning ginakulbaan sa mga teachers nga ini. Kay balikan niya gid amo nang information niya. Balikan niya gid ang ini nga mga teachers, no? So amo nang latest Bombo Pons. So, amo ni so far, Bombo Pons, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, ay punto alas 8 ng takla sa gabi sa ato sa ring nga pagpalagad. Diri man sa ato sa ring nga palatuntunan, no? So, sa kwan lang ko yung nagapati, no? Sa ring hambalanon, yung kung sa dagat, kung malinong, madalom na. Pero ini ang style yan ni Himora, no? Daway yan yung salto, no? Ang style ni Himora, siling nga nagahipos siya kaya may mga legal moves masa ko, no? Sige gamiton mo to, abimam tong imo nga mga kwan bala, no, nga ginapangasal to sa mga maestra nga buyayaw mo, no, nga balon mo nga gamiton mo to yung connection mo sa NBI, connection mo sa pulis, may mga abogado ka. No, kunimbawa subong ya daw balik kita sa 5 anyos ba? Hindi na uso subong ang pahog-pahog, no? Why na subong sang kwan, why na subong ka talab o ang mga pahog-pahog nga ina, no? So subong ya tanan bisan nga nagapungko ka lang ngayon ni sintik sa kaso, gani pwede ka mapriso. Tiyahan pa nga may mga ebidensya kag may mga reklamo against sa imo, no? So kita maluoy man ta, no? Sa mga estudyante, sa mga teachers, no? Nga nagabatsyag sa anxiety, no? Kaugot, kainit sa kagalingon, no?
kay Ma'am Christina Himora, no, principal sa Rizal Elementary School. Ti ko magmamon ning matabo, no, nga magkinasuhay ti ano na lang matabo, ano na lang ang mihura na, ano lang ang imahe sa Rizal Elementary School. No, kaya mo man lang the best nga solusyon, no? So ti basi kon ma-relieve manggid ni siya, no, kung ma-reassign, basi amo magid ang himuon jaman Japon. Ya depende sa investigasyon no, sa regional office ko ay isang kalokalo bihon da, no, kay kabalo naman kita. Ti bati ta kono, no, ambot ano ni kamatuod nga ang presidente sa Alliance of Concerned Teachers o kon act diri sa Bacolod do close friend yaman. Ti hindi na siling yati kung close friend mo ya, bisan sala na siya, apinan mo pa, no, bisan sala na siya, no, tabunan mo pa. Gwa mo na karon konsentidor ka dito ko mo ya madampig sa kwan kay kung may ranggo na kunano, ti ang ranggo hindi naman na magamit sa kwan sa punto nga ti siya na lang patihan bisan sala siya. Bisan presidente gani pwede ma-impeach, pwede gani mapahalin. Sa how principal na, no, ti pila nagay katuig abing pag principal ni Mrs. Simurao, no, nga ti do mo nang gid sa ka kwanda mo nang sa kamot, amo nang gid sa ka kwan manggamot da. No, sabay sa Rizal Elementary School. Buwas, no, tisinganta interview diri sa bahin sa Alliance of Concerned Teachers, no, presidente makama sa actor sa sulod sa Bacog, ano mabubulig nilas ni. Ti amula na, no, ang akon, no, so hindi tara pagulaton kay budlay na bla, no, hindi tanan na mapabalik kung may matabo pa. Di bla? Ti kung may mga kaso balik sa mga teachers, monitoron taman na Japon, no, kung balati ko di ingid abi asta. No, ang kapasidad niya kung gamiton yung mga koneksyon niya, no, perte, no, sobra pa sa presidente. Kada mo damo mga koneksyon. Di ka teacher da sa Rizal Elementary School, madlo ka. Ako teacher di ko madlo ka. As long as ngara ko ya sa insakto, as long as ngara ko ya sa akon duwa ka tiil nga nagatindog, nga ara ko ya sa husto, why ko dapat kadlukan da. Kag wala ko ya sa may ginapasino. Basta ngara ko sa insakto. Ko respeto, no, kung teachers pa, respeto. Ang gusto niya, respeto mi sa iya. Pero magamo sina nga duwa niya lang kami ginarespeto bilang isa man ka teacher. Bilang isa man ka professional, hindi man na kami sila nga mahipos ng astamentras 5 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpalagay sa palatuntunan Zona Libre. Sige, sunahan tanay, no, ang pinaka impormasyon, no, kay ti do damo nagakalipay subong nga mga punong barangay, no, barangay Kagawad, ka punong barangay, no, for almost pila ka mga barangay diri, no, 42,000 plus, no, ka mga barangay sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. Bagod lang iya makabanan kuno sa sining pandemya, no, daw natapos naman gani ning COVID. Yan daw ay naman lang kita gani nagapakialam ni sa COVID kay daw ko COVID ato bangon ta do hindi kita iya makakaon sa isa ka adlaw, hindi takpangita sang kwarta, no, sa sulod sa isa ka adlaw hindi ta kapuli sang pagkaos milya ta. Kung amo lang ning aton nga interesan kag tutukan ining COVID, no, nga nagpanghalit na sa aton pila na katuig ti sobra-sobra na ini, no. Isa pa sa ginantaw ko ining mga malamon man nga lawmakers, no, nga nagmansig file man sa Senado kay House of Representatives, nagfile sang extension diri nga ti nagapanghilamos ang ray sila sang gasto sang tilikdan nga Mayo. Tapos magasto pa sila sining Disyembre, no, may gani magkalaubos ang mga porsyento nyo da. Di ba? No, kag ma-share nyo man sa tao ko ti lipain Japon tawo. Kung may eleksyon ti damo ma-circulate naman nga kwarta. Ti daway lang pigados pungsod Pilipinas magmusna. Pero ti damo man subong nagalalain siya ba? Ti na ang mga ginansador hindi naman makapangupit ang mga buaya, no, ang mga lagko bla panghaklab, no, lagko magnanga nga mababa sa buaya, hindi naman kaginansa sa Disyembre kay hindi naman dayon ang eleksyon sa barangay. Puro barangay lang na proiban niya nakapatindog sang balay nila, nakapatindog sa mga resort nila, no, sa pila ka lugar diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. So sa punto, no, nga ti pwede pagigalin kung may petisyon pagid nga kuan sa Supreme Court, no, pwede pagid makapagwa sa their own Supreme Court. Imbis nga nagayumihom na kamo da basi balik kuan lang black mo, no, balik kusmod. Sa pagkalinya Attorney Joe Max Ortiz. Attorney, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni.
Mayong gabi, Bombo Pons, sa aton dira maukod nga tagpalamati sang Bombo, mayong gabi. Okay. Yes, attorney, no? Sarahan ta ining punto sa bahin sang sining pwede pagali nga maka pagwa sang TRO ang Supreme Court just in case nga may petisyon pa nga ipalabot sa ila sining taratapan, attorney? Una gid, ini ang barangay elections, no? Kung may ma-question pa ka gusto padayunon ini nga eleksyon sa December, di siguro Bombo Pons, it will be an uphill battle. Buot silingon nga ang tsansa daw medyo mabulubudlay na because nga duwa na lang kabulan ang nabilin. Okay? In short, nga kung mag-file ka petition sa Korte Suprema nga mag-question nga hindi pagdayunon ang eleksyon, di kung sa akon pagtanaw sini, daw laban ka na sa PIRDE kung ikaw ang petitioner. Mangayo ka sa halimbawa, ano pangayoon mo sa Korte Suprema, preliminary mandatory injunction, nga gusto mo padayunon ang barangay elections. Kaya ti natalana na ini supposedly ining December nga tuig. No? Subong nga tuig, ti kung mo subong October na, dason nga 2 ka semana, November na, why nagit siguro sang time Bombo Pons kung ma-file ka limbawa subong hearingon nina sa November sang Korte Suprema, by the time nga mag-hearing ang Korte Suprema, eleksyon na, isa na lang ka bulan ang nabilin. So ang magwa sina, it becomes moot in academic na. Kaya tungod nga wala na sang time magpreparar para sa subong nga December election. So in all likelihood, ini siya nga petition base i-deny ini sa Korte Suprema kag i-sustain sang Supreme Court nga ang eleksyon ta sa barangay hindi subong nga December kundi dason nga tuig sa 2023. Bubupons. Kay ti kung sa House of Representatives daw kuha naman lang, no? Super majority sa Senado do may duwa na da karon nga opposition sa Torco, Pimentel and Rizal Tuberos po. Ano to kung sila pwede ini sila makafile, attorney, or makaserve as makatindog bilang petitioner? Any taxpayer sa Pungsod Pilipinas pwede makafile. Basta nga yes, any taxpayer, any citizen, why kinanglan gani nga taxpayer kagid ni. Kay ikaw yang gusto nga mag-file, gusto mo dayunon, incidentally, for practical purposes galing, Bombo Pons, it might be an exercise in futility. Meaning, nga kanugon sang imo nga chimpo nga mag-question sini, because isa na lang kabulan ang nabilin. So, ang hearing sa Korte Suprema, dali lang na, Bombo Pons, no? Schedule ina, dason bulan. By the time mag-hearing ka, why na time mag-preparasyon, isa lang kabulan ang nabilin. May hearing ka pa sa Korte Suprema. So, buot silingon, mabtan lang sang Lunes, malunisan lang, daw hindi na siguro kabot in Bumupons. Kung buot tani sang una pa, kung gin-file ini siya, pwede na siya. Incidentally, kung mabag-o pa lang, daw siguro Bumupons, pagtanaw ko as a lawyer, daw ay na ni chance nga siling papadayon mo pa ni eleksyon mo. No? So, ang goyo sinada, mas pakamayuhon na lang nila, hulaton, sa December 2023 ang eleksyon sa barangays. Kaya anyway, isa naman lang katuig. In the meantime, may layi kag naprobahan na abi na pirmahan ni President Bongbong Marcos. Ang matabo sinidire, in the meantime, may mga amendments man nga ginaduso si Aimee Marcos nga ang terms ang aton nga mga barangay officials will be 6 years daw pagkasubong abi sang termino sang aton nga presidente. So I think daw medyo dako ini nga pala mangkutano, no? Ang kongreso ta among may poder sina Bombo Pons nga mag-deliberate kung ano gid ang layi nga gusto nila. 3 lang katuig o 4 katuig o 6 katuig. So sa akon pagtanaw, bisan ano pa nangaliwat-liwat, katagan mo ang barangay kapitan sang 3 ka tuig o 6 ka tuig, kung corrupt ang isa ka barangay official, corrupt yun na siya gyapon, bisan magambal ka 3 years lang. Di kung corrupt ang isa ka barangay officials, ginatagan mo pag siya sang another 3 years nga mangin corrupt.
That is why ini siya dapat ang issue as regards the term of the barangay official must be deliberated nga sang aton gid nga mga congressmen kag mga senador agod nga makuha gid ang matutuod gid nga punto kag ang pulso hindi lamang sa aton nga mga senador kundi makadto sila sa level sang aton barangay kag pamangkuton kung ano ang gusto nyo, ano ang maayo sa inyo nga pagtanaw. Hatagan tani ang barangay kapitan sa 3 ka tuig, 4 ka tuig, o kung anong patuig. Pons. Anyway, ti mag-amo sa galing ko ang sitwasyon man ng taon ta subong, ti mostly sang mga kwandra, no, sa mga Supreme Court justices, associate justices, mga kaalyado man sang sining nagsulod ng administrasyon. So, ako yung nagaduwa-duwa man ko, no, nga may TRO pa ipagwa, attorney. Tanaw bala ang kaso ni Digamo, ni Teves. So, ang nagdiskuter kita di o gin-explicar man naton dira nga although executory ang desisyon sa Comelec, kag in fact si Digamo gani sa kay President Bongbong Marcos pa ang nagsumpa, nag-take siya sang oath, no? Na siya na ang mayor, ang gobernador dira sa probinsya sang Negros Oriental. Pero sa gyapon wala pa siya makapungko gidya dira sa Capitol, so sa subong duha ka gobernador. Kaya ang gusto nga matabo niya ni Governor Teves nga hulaton anay ang deliberation sa Korte Suprema agud base pa lang mag-issue man sang TRO. Tias na subong wala, ti karon kun ipilit naman akaron ni Governor Digamo nga magsulod sa Capitol, ti dako ini nga dako ini siyang issue. So I think nga matabo sina dira nga kung hindi by force ipaagi gina ni ni Digamo, no, makuha siya ng assistance of the police, hindi lang kag may ara gid sang Comelec nga ma-implementar sinagod makapungko na siya without waiting for any temporary restraining order coming from the Supreme Court. Bombo Pons. Ang latest kini attorney daw ara na nanaog na si Teves, and then daw si Digamo daw ara na sa Capitol subong opisina. Ang aton nga mga layin ni Baloka Bumbupons, no? Ang mga rulings ng Comelec, bisan subong ang bag-o nga napirmahan ni President Marcos nga SIM card nga registration, sa akon nga pag-intindi, may ara na nga ginapreparar nga petition dito sa Korte Suprema man nga mag-question sang constitutionality sang ining bag-o nato nga SIM card Registration Act. Okay. No? Kaya historically, Bombo Pons, chimpo ni Marcos, chimpo ni Gloria Macapagal Arroyo, chimpo ni Ramos, ginduso ni Tanan, wala nakalusot. Diretso na siya nakalusot sa kay Bongbong Marcos. Ini ang SIM Card Registration Act. So, in the coming days, I am confident na there will be petitions to be filed with the Supreme Court questioning the constitutionality of this SIM Act registration. SIM card registration Act. Yes. Okay, sige. Anyway, tiba tayo naton ina, no? So, para matubala, no, attorney, sa anti-terrorism law, no, nga mga provisions man lang tuya gani, no, ang mga gin-declare nga unconstitutional, ano? Pero kung i-compare mo ini sa postponement sa barangay kay elections, so lain naman, no, ini Ang kinalain sinada kay tungod nga ini ang Anti-Terrorism Act, duha lang ka portions ang ginalipay sang Korte Suprema. Sa bilog nga kalabig nga law, duha lang ka portions ang ginalipaya. Pero ang the rest niya, kwan gyapon intact buot siningon, hindi man na matawag nga partial victory for the petitioners nga nag-question sa Anti-Terrorism Act. Kundi nga daw pa Consuelo Bobo. Imagine mo, duha lang ang ginalipay sa Korte Suprema. Sa gyapon ang poder sa aton kapulisan na magdeklara dira halimbawa sang isa ka meeting sang isa ka organisasyon o grupo, may poder sila nga magdeterminar kung ina nga mga grupo na mga terrorist kag pwede ka madakop nga sa sulod sang 24 dias wala na kinahanglan sang search warrant o warrant of arrest tungod lang ini ang ang ATC o kung Anti-Terrorism Council. Magarekomendar lang sa korte na sila nga kuan nga grupo amuni wala na ka hindi ka na kailangan makatus korte.
you can immediately arrest. So kung tanaw mo gid, under the Bill of Rights ang atong Constitution, it appears nga unconstitutional. But then again, kung mo naghambal ng Korte Suprema nga constitutional, wala ka na dira, bubupon sa mahimo. When the Supreme Court speaks, it becomes now the law. For example, in the case ng pag-divide sang Negros del Norte, if you will recall, Bombo Pons, ang Negros del Norte kag ang Negros del Sur gin-crear ina nga laye, okay? Baya bali presidential decree lang sa 1986. Di kundi alin diri sa Silay, tub-tub dito sa San Carlos nang Negros del Norte. Kag ang diri naman sa Bacolod, daw kasta si Palay, Negros del Sur. Kag ang seat of government sa Negros del Norte amo na ang Cadiz. Sa ato siyang decree o kon laye, gin question ina sa Korte Suprema. Siling sa Korte Suprema, dapat ang nag-intra sa plebisito sa pagdivider sa Negros del Norte kag Negros del Sur, dapat ang taga-Sur ma-intra man. Kung mo wala mag-intra, ang ginagboto dito lang sa Norte, gin-nullify sang Supreme Court and therefore, wala madayon ang Negros del Norte kag Negros del Sur. So amo na ka sistema, Bombo Pons, ang ginatawag na Korte Suprema. When ang final arbiter sang tanan nga layi naton will be the Supreme Court. Once the Supreme Court maghambal sa amo ni, amo na ang layi, bisan ano ta pangasugid nga unconstitutional na, the fact nga ang final arbiter to determine kung ang isa ka layi constitutional o kung hindi ang Supreme Court, respetuhon gina naton, Bobo Pons. Oh, okay. Sige. Anyway, tila taon naton kung sa bagay pwede naman na makahambal nga mag-enjoy na tulo-tulo ng mga barangay officials kaya daw ay naman guro na tsansa nga makatiyar o pa ang Korte Suprema. Attorney Wides, thank you again and good evening. Salamat kag sa tanan mayong gabi. Okay, salamat. Si Attorney Jumax Ortiz, no, sa diba kabanan sa ato sa rigapagpalag, ito pamangkot, sino ay hanang may isog na mag-file sa petisyon. Tila umanta na yung Senator Coco Pimentel, Senator Rizal Tiberos. One of these days ba or this week or next week bala, pwede kita naka-interview sa ila mo. No, sa mga reaksyon ba nila kahit sila lang ni ang nagapabilin nga posisyon dira sa Senado, no, sa set of senators naton sa Senate of the Philippines. Kag siyempre sa House of Representatives siya, kuha naman na mga political butterfly naman na. Kung diin to ya ang pagkaon, kag diin ko to ya ang makagiransa, dito na sila. Kag kung diin to makapamursinto sa mga proyekto, dito na sila. O, diba? No? So, abot na ning galaw sa nila. Pero managani, akon may proposal, ako bala, no? Dolomaker man taba. Pero, nita kapakot, pasi si Bombo Antony, mag-congressman sa 3rd District sa Pilakadlaw. Kag baka paminsar sa mapile bala sang bill, no? Nga, kung pwede, pangkwaan tanang abisweldo ining mga barangay officials, no? Halin sa kapitan, sa kagawad, iskay chairman. Ang kagawad, just iskay duway na sweldo, no? Kapitan, kagawad sa barangay, iskay chairman. No? Pwede na, no? Ako, pwede, butang tara iabiton sa imo nga kwan, no? Nga bill, no? Nga pangkwaan mga allowances kag salaries, no? Ang mga barangay officials. Kaya para ipabalik, tatubla ang sa nauna, bala nga volunteerism nga ginatawag. Volunteer lagid, no? Volunteer, kaya tinga, from the barangay, no? Dira na start, no? Ang ginatawag nga korupsyon, tihalin sa barangay, kadto sa banwa, kadto sa syudad, kadto sa probinsya, no? Apa kadto sa nasyonal nga posisyon. Ang korupsyon, hindi gid madula, no? Tidira pala nga daan, bisa makabataan ni, eleksyon gani sa SK, especially kung mabutante sa SK, tamaan ka jutay, so ginapang house, no, may SK, sino nga sa likod sina? No, nagapang house ang SK, gapang house sa mga kapitan, kung may elections kapitan sa Vice President, no? Ang mga mayor, no, sa syudad ka mga kabanwanan, pati ang gobernador sa probinsya, nagahatag pundo sa mga kabarangayan, kahit gusto man nila nga may mga kaalyado sila to sa barangay. Pero siling ko gani, no? Unahon tabla, testing and trial ta, no? I-trial naton. Oh. Sa eleksyon abi sa tuig 2023 kabay pa may makapaminsan na da. No? Nga ko pwede kuhaan ni mga salaries ni, ang mga
barangay officials kay mo ta volunteerism, no bla? Sang una okay man lang to ginatudlo-tudlo man lang to. O ikaw kapitan, o ikaw ding vice kapitan, ikaw skid chairman, no? Ti okay man now, diriher man now. O subong nagapinauna-una sila daw racing ini ang eleksyon sa mga kabarangay, especially kung lagko ang barangay. Kag-ara sa highly urbanized city, no? Nga mga kabarangayan kay titlag kong sweldo, no? Ti nga pinakarira sila, no? Mga magpamilya ga pinatsanay, magabyan, way nagahirupay, kay bangod lang sa muna nga eleksyon. Kay ang ginalagas sweldo, no? Ang ginalagas porsyento sa proyekto, no? Ti kun way ni mga sweldo, ambot ko may mapadalagan pa, no? Bla. Kay ang sweldo sa mga barangay kapitan, no, barangay kagawad kay iban sila tiway man nila na enjoy, no, iban sa bulangan nila ginadala, no, sa masugalan, sa makasino. Ang masweldo nila kakaubos kaban sa barangay nila. Questionable nga mga financial queries hindi ma-explicar kundi nagkaladtong kwarta sa barangay gali kay tutos kasino, no? Di mo man lang ginahimo nila, ang mga sweldo da pila ka mga barangay kapitan, pila ka gagawad sa bilog ng Pilipinas, pila ka skid chairman sa bilog ng Pilipinas, billions of pesos man ang masave naton. Di ba? May punto man? No? Hindi lang makig ni mga amigo tang mga punong barangay magmusna. No? Kaya aton niya gusto ta ibalik tablas na una, no? Kabo in the name of volunteerism, no? Volunteer ako. Ti bulahan ining mga tawo nga magbolunteer sa mga kabarangay, mangin barangay officials or sector officials. Nga matrabaho nga wala sweldo. Kay ang budget para sa ila nga billions of pesos sa mga sweldo nila, no? Ihatag ta sa mga pigado, no? So I'm sure, especially kung tutukan na edukasyon sa mga kabataan, kay dapat, no, iporsige ginaton nga tanan, no, makagraduate high school, elementary, high school, ka maka-college graduate, no? Para wala sang rason. Mga kabataan naton magliho-liho kag kung anong himungon nila kag mangin bastardo or mangin kriminal sa ulihi kay ti wa isang iniskulahan. Di ba? Ti ko tanan kita may tinapusan. Ti ko ti bisan din ang mabunggo sa ulihi, no? Mabuhi kag makatrabaho ka. Amo na ang nami nga project, no? Nga gusto ta mabatian sa mga lawmakers naton. Mula na sa barangay, and then take on mga successful barangay, no? I-apply ta naman ini sa mga munisipalidad kag syudad sa probinsya, hasta sa national positions. Tanan nga ba national positions, wala sweldo. Kaya dumatsagan ta Pilipinas nagapamigado lang, sa panildo lang sa mga elected public officials, billions of pesos ang ginagastos ang national government, no? Pero iban senada tiway dam lang ginatago mla kag dragko manggad dila da. Why sweldo senador, why sweldo presidente, vice presidente asas dalom, no? Ang mga sweldo nga ginaama na karatuig billions of pesos, ihatag ta sa programa, in convert into programa sa pigado tang mga kauturan, no? Mga kabataan ning ini ka-afford sa mga gusto nila nga mga kurso kay wa isang kwarta. Although may mga libre subong mga kuliyo, no? Na siguro, no? Nami gid, no? Siguro ang Pilipinas kilalahon gini sa kasto sang kwan sa edukasyon, level sa edukasyon siguro. Hindi man ta mawigit sa ibang pungsod bisan sa Asya lang. Bangod sa epekto sa korupsyon, no? Halin sa barangay, hasta sa babaw, no? Ang number percentage of poverty nagadamo every year, no? Titikala na iyang silingati, nagnubo na tong underemployment rate, ang unemployment rate nagnubo na, tinikal na niya. Pati ko kung madula tang korupsyon di sa pungsod Pilipinas na iguro, no? Mangin mainuswagon man ta, kag magka-enjoy man ta. Hindi nga ti daw selective lang yang tawo di nga, no? Kag daw malimbawa, daw may ara sila isang lisensya do kitagaan sila isang license nga mangawat lang nga mangawat sa kaban sa gobyerno. Kilatan magmo Japon ara na sa pulo kasugo sang Dios. Hindi magpangawat. Pero paano kahit ang sungay nila sululubran nila, magsululod simbahan ganin, hindi nakiigo. No? So muna mga batinggilan, ang mga politiko, barangay officials pa lang, numero 1 nakakurap.
Lipay ka mo, kay may extension sa tuig, o may chimpo pa ka mo Di paano pakmukbawi na, no? Kung lain na record nyo. Tagaan man sansa ang iban. Kuya, daw to, basta mabot ang chimpo nga kwaon ng mga sweldo sa barangay officials, lantaon ta kung may mapapili pa. Kung ay eleksyon gasto mo lang, pila gasto mo sa barangay eleksyon, mga 8 bilyon ka pesos. Kuya, man tanabi sa mga programa, tanabi sa edukasyon, sa poverty, sa basta ka na mo, malnutrisyon, no? Ti sa 8 bilyon ka pesos, sayangon talang na. Dugin haboy talang kwartatas na. Imbes nga makabulig kita, no? Direkta sa pertahan, direkta sa baba sang tagsa ka mga Pilipino. Ihatag ta sa maswapang ka mabatinggilan mo opisyal sang barangay. Pati man ang labo da sa mga agencies isa na dang kumilik nga numero 1 makakurap. Kaklase kahin sa gobyerno. 28 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpanagad. Bagabalik kita, report ni Bombo Dennis Obica, standby. Bombo Dennis, report ni Bombo Cherry Santillan. At naman sa ato sa ring palatuntunan. May gabila kay Nini da, no? Kay President gahuragok na sa press. Butang ibla, may kalamunding kada, gaganganganga gid siya. Butang kuan ibla nang patuloy ibla kalamunding ba ni ibla kun hindi magpalak-palak. Kasi Nini man ko to ni gusto niya gid niya ang may eleksyon mo. Eleksyonon ta. No, parang hindi na hindi na makapalawig giding mga mga lulong, no? Kilala niyo sa lulong? Ang mga buaya sa mga kabaranggayan pati kung hindi may mga buaya man. Magabalik kita pagkatapos lamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy.
ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung mas mga kabanan sa aton nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Si Bombo Dines Sabica naka-standby sa pekalinya pagpadulong to gina ni Governor Bong Lacson sa Regional Evacuation Center sa siyudad sa Imamalan. Ining mga evacuees naton nga mga epekto o kung kuhanin sila mga naapektuhan sang series of encounter sa Barangay Carabalan sa bahay sa siyudad sang Himamaylan. So check ta, this time yung mga actual gidyang evacuees, number of evacuees, number of individuals and families nga apektado sa series of encounter. Bombo rin sa report please kamin. Sa Bombo po, ginatagid di mismo sa alkalde sa siyudad sa Himamaylan.
ang figure karon no sining aktual na nga mga kadamuon sa mga evacuees sa sining usa na kasemana no nga problema no sa insurrection encuentro sa aton na militar kag mga NPA dahil sa may area sa barangay Karabalan, Kabadyangan no kag barangay Tres Portion nga napektuhan sining encounter kati sa natong post may ara sa karon sa 18 ka mga evacuation centers bumupon sa kabugusan sa Himamaylan no. Actually bumpos kay as official nga figure nga ginpayag ni Mayor Tongson nga ang actual nga ara lang sa mga evacuation center is 3,500 plus no bumupon sa mula na iya no. Ang atong unang figure nga nagwa ang 18,000 amo ning kabugusan nga mga pumuluyo sa nanituay nga mga sitio particularly sa barangay Karabalan nga naapektuhan. Pro-wise lang yan nag-evacuate mga bumpons na. Kay Demirista, kita diri bumupons sa 18 ka mga evacuation center. Bumpons sa sahod tanay paratis na matag sa ato ng tagplomati. Ang una, ginibumupons sa manding sa Regional Evacuation Center sa may barangay 3 nga may 95 ka pamilya ng mga 456 individual. Ikadua, ang arad sa may barangay Karabalan Gym, 159 ka pamilya with 629 individual. Ay katatlo diri sa Karabalan Baptist Church, 7 ka pamilya, 35 ka individual. Then sa Sarait Training Center, may 6 ka pamilya, 30 ka individual. Then ikalima mo ni ang End Time Church at sa kapilya na Rampons sa may barangay Karajuan. No, may 22 ka pamilya composed of 96 individual. Ay kanom sa may Campayas Catholic Church, 27 ka pamilya, 80 ka individual. Ay kapito sa Payao Evacuation Center, amo ni blang sa may dosalin sila sa may sitio Tunggoy nga nag sailot sa may Payao Evacuation Center kay lapit-lapit na tiya sa area sa Binalbagan. 27 ka pamilya, 102 ka individual. Sa Campayas Church 2, 27 ka pamilya, 80 ka individual. Sa Campayas Elementary School, 20 ka pamilya, 80 ka individual. Ikanapulo sa Mormons Church, sa Barangay 4, 2 ka pamilya, 13 ka individual. Ikaunsi sa Barangay 1 Gym, ang nagigatuan takinas nga aga dito sa proper, may 42 ka pamilya, 130 ka individual. Ika-12 diri sa Iglesia ni Cristo Church, may 7 ka pamilya, 30 ka individual. Ika-13 sa Lunay School, Sitio Kunalom, atong ligad nga adlaw ng kwentro tong may patay nga duwa karme, kaya namang Pilason. So may ara sa Lunay School sa may Sitio Kunalom, may 17 ka pamilya, 96 ka individual. Then sa Kunalom Health Center, may 18 ka pamilya, 71 ka individual. Ay ka-15 sa may Sitio Kunalom Elementary School, 65 ka pamilya, 241 ka individual. Ay ka-16 sa may Manuel Yulo Elementary School, 181 pamilya, 326 ka individual. 17 sa Don Florencio National High School, 90 ka pamilya, 331 ka individual. Ang ika-18 mo ni sa isa ka facility dira sa may NFI o INFIAC facility, 13 ka pamilya, 30 ka individual, no? Kag ang outside evacuation sites, amo ni blang mga pamilya man nga wala ay nagkadto sa evacuation ara sa mga paryente nila, sa mga mata nila, may ara 146 ka pamilya, 570 ka individual. No, kung sumahon tani bumpons, ang totally affected 832 ka pamilya or 3,521 ka mga individual. Ari ni sila tanan as of today
sa gyapon arasla sa sing ginimitan naton nga mga evacuation center bumpo. So isa pa din tanaw sa lokal nga pangluan sa Imaylan nga ti kon maklearing na way pagkalabalan kiti ko sa lugin sila ibalik pero yung pasaligman sa militar ni Brigadier General inesensya pasaporte nga itinghuan gid nila nga sa mas madali nga tiyempo mapabalik ini sila sa tagsan na mapamalay. Tisunod to kay Mayor Tongson Kina nga kung mabalik ini sila may mga may-ari pag iniayudang ihatag sila ang lokal nga pangluhan kag ang provincial nga government nato nga itibalan taman ang ilaguro itong mga pananong basi naglayong na to o na to tabo baka sapatan na to basi nagkalamatay na kaya kinali kung may makaangay pa ning problema so buligan naman sila sa aton nga lokal nga pangluhan no sang Himamaylan kag sang probinsya para makuha naman mapabalik naman ila to nga palabuyan eti bubuso mga adlaw sa nakasmana. No, ngayon sila tanan ang ara sa gyapon niya sa tuhay nga mga evacuation centers Bamopons. Pamatanto na pagpayag ni Mayor Tungson sa syudad niya sang Himamaylan. Ang 18,000 are the entire Carabalan area. Kaya tungod nga we have to consider that the entire Carabalan area, portion of Barangay Kabadyangan and Barangay 3 are the affected areas. So we consider the numbers of people staying there as affected also. Pero ang warm bodies in the evacuation center since day 1, amo na siya total to 3,000 to 3,500. So ang reports ng DSWD National is in total, both nga ang na-extract kag ang ara sa actual encounter sites. Of the services that we give to the evacuation centers, we also give services directly to the areas depending on the go signal na ginatag sa aton sa military. So what we're doing here sa evacuation center, we also do the same sa sitio 1, sitio 2, sitio 3, depende sa pag-go signal sa military nga makasulod na kami. So that's why in totality, ang affected naton subong is amo na siya nga number. God depende siya on a day-to-day basis. Let's say for example, today matag sa clearance. Basi tomorrow kung may ara naman matabong encounter within the area, balik naman siya sa another protocol. So that is why we're just ready for whatever and all under the sun nga instructions, ready to proceed dito sa site or ready to pull them out and extract them here sa evacuation center. Because in fairness also to the military, hindi mas laka-share sa amon, no? Sang total information. And also, that's why may mga protocols due to even sa evacuation centers, kay tungod nga may ara pa sila ongoing balang operations, no? So they're trying to control anay siguro the information para matapos ng tong problema nila. So right now, hindi man niya nga may ara kitaya sang blackout or news blackout. You have the governor with you have the mayor with you, the incident commander can easily answer your questions, and the DSWD people is represented by RD Nochete. Declared Himamaylan to be in a state of calamity last Monday. Ginhold namon ang council meeting of the local disaster risk reduction management in the morning of Monday, and then sang hapon ginpor sang Sangguniang Panglungsod. Right now we are okay with the funds, no? As I always say, we are on top of this, but we just need the support of all the government agencies, and we would like to take this opportunity pasalamatan ng aton pilang gobernador kay full force kidang suporta sa province sa amon, ang aton congressman kag ang aton nga DSWD. We have also other organizations like Red Cross and private organizations supporting us. Okay. Umupod sa matang papayag ni Mayor Tongson. Kay napumpon sa ang probinsya sa kay Governor Lacson, naghatag naman sining adlaw sig duga nga sikwenta sa mga bugas, pilato ka karton sa noodles kag dilatas na para ayuda gyapon sining mga evacuees naton Bamopons. Nakuan taman sang payag kay no ang aton regional director sa DSWD si Director Carmelo Chete. Bumupons kay Matcho Kaina kay sinaton ang aton nga Undersecretary for Special Concerns ng DSWD si Yusek Belma Cabrera ato man to Bumupons mo may briefing man to gina sa sa aton nga mga local officials kay Governor Lacson kay Mayor Tongson. So sabahan niya sa aton DSWD inpayag ni Director Nochete nga ang order sa ila ni Yusek Cabrera nga tutukan gid no ang paghatag sang ayuda sa mga evacuees nga sinaton tiara pagyapon niya sa aton na naituhan nga mga evacuation center Bamopons. Pagkatapos porsyon sa pagpayag ni DSWD Regional Director Carmelo Nochete.
Okay, sige lang, Bobo Dennis. So, alang-alang. Sige, no? So, 51 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Diman sa ato sa ring pagpalaga sa palatuturan Zona Libre. Sige, no? So, pabati talang nagurubwas Bobo Dennis ang pahayag sa aton ni DSWD Regional Director. Sige, no? So, this time, i-diretso na ito report ni Bombo Cherry Santillan. Diba sa ito sa ring pagpalagad, no? Marami ito ng oras na tonto kay basi malang-alang naman ta karon kay Bombo Cherry. May ma-report man sa patrola, ti subong kag ulan ang palibot, no? Gatulo ang ulan, no? Sa palibot karon diri sa bahin sa Surat sa Bacolod, no? Kag pilak mga lugar sang aton sa iyang probinsya. So, hibalon tayo makabanaman, no? Ang mabalita nagikan sa patrol, no? Ang reaksyon sa aton ng mga kapulisan sa sining pagperma ni Presidente Bongbong Marcos sa SIM Card Registration Act, no? Nga nangin isa na kalayi matapos ini ang ginpermahan. Ano ma-reaksyon sa ato sa mga kapulisan sa patrol? Bobo Cherry, please come in. Yes, Bobo Pons. Law Enforcement Agency ginahulat nga solusyon ang SIM Registration Act para sa nga nagaduging cybercrime cases. So suno kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, answer o kung sabat gid ini sa cybercrime, identity theft nga gaduging sa especially diri sa probinsya. Kag in favor gid ini sa mga law enforcement agency, especially sa pagdakop sa mga suspect o kung mga tawo balabang pumbabupots nga spread sang fake news gamit ang internet. Kag syempre subong daan gataas man ang kaso sang internet crime. So ini nga aktor favor makaprevent crime gamit ang cellphone bumapons. So kung mag-amo ini ang cyber ng SIM Registration Act, madakpan gid gilayon ang mga gahimo sang krimen. Kag hindi na makonsider nga anonymous o kon hindi makilalaan ang ining mga kriminal o kon mga pumuluyo nga gagamit sa krimen o kung gabra sa krimen gamit ang mga internet o kung may yara sang internet access, especially gataas ang cybercrime kag ang mga scammers kag ang mga cyber-related incident hindi lamang diri sa probinsya kundi sa bilog nga pungsod Pilipinas. So, Bobo po, siyari ba na pamatian naton si Police Lieutenant Judeces Catalogo. Liwangan the first day naton ma'am nga gin-cover naton ang pag-open sa tawag. Sige dali lang gid. Bobo che? Yes, Bobo Pots. Monitor sang pulis naton ng damo na gid ang mga cybercrime cases. Yes, Bobo Pots, no. Sunod sa mga kapulisan naton gadamo na gid ang mga cybercrime cases, hindi lamang diri sa pungsod kundi hindi lamang sa probinsya kundi sa pungsod Pilipinas, kapin pa especially subong balabang bapos damo sing scammers nga ga-send sang mga messages o kon email nga gahambal nga nagdaog ka kuno sang amune pero hindi magali tuod bambapos, especially nga matingala ka man syempre nga ginteksan ka bala nga nagdaog kasing mga cash prices. Kung wala ka malang intrahan, ti ang iban daan nga mga pumuluyo, bambapos, gapati baladayon, ti makapagwa ang iban sang kwarta o kung personal nila nga kwarta, kay abi nila may mabalik sa ila, bambapos, ti amo na nga may mga maintuan gid bambapos, ti kung na ni ang SIM Registration Act, ma-apply na gid, ti makabuli gid ini sa mga law enforcement agency naton, kay syempre mabalaan na dayon o kung ang mga address na balabang bapons, ti mabalaan dayon kung sino ina ang gagamit sa specific nga cellphone. Ani, no? So, ti mayo man kung mag-amo sina kay di na budlay para sa ila, kay balo ka sa pag-identify subong sa mga nagapang scam niyo. Budlayan gid ta? Yes, sakto gid bapons. Dati kung may ma-receive sila nga information nga mo ina nga gagamit sang cellphone nga pang scam o kon nang related bala sa mga identity theft, mga cybercrime, te ma-detect ilang nga mga IP address. So mabalaan gidayon bambapos kung sino ina gagamit, kay syempre SIM Registration Act dira na da i-register ang mga personal information sang gagamit sang
ina nga SIM card ti mahibaluan gidayon no kung sino ang gagamit sina kag ma-identify gidayon nga kag madakpan gid gilayon kung sino ang gapang scam o kung ang obra sang krimen gamit ang internet. Okay, sige. Balikan tabi si Sergio Dices Catalogo kung siya man ni Japon, ano? Bombo Cherry. Liwangan the first day naton, ma'am, nga. Sige, no? Do maalang-alang ita siya. Kamusta ang diretso ata ng goroning sa kwano sa pagbukas ang panaad sa maskara? So, Bombapos, no? So far, nangin matawhay ang pagsaulog sang maskara sa panaad. Kaupod ang 290 ka mga kapulisan gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. So bali tanan nga kapulisan didto nga na-deploy sa panaad is gikan lang sa Nokpo. Kag 7 ka officer nga ga-supervise sa mga kapulisan didto kag sa mga palibot. So wala insidente nga nagluntad didto nga didto nga maskara site kag kabay pa nga makontrol ang mga sari-sari nga insidente kay damo didto pulis. Kabay pa nga nagpanugyan man si Police Lieutenant Judeces Catalogo nga hindi ang kung hindi na balang mga importante nga dalalon, hindi na lang pagdalon kag bantayan gid ang mga kabataan kag ang personal security man. Kag kung may natabo nga insidente sa ila o kung sa palibot nila dira sa maskara site, mag-coordinate gidayon sa kapulisan kay syempre para man mahibaluan sa aton mga kapulisan kag maaksyonan gidayon Bombopons kung ano ang mga insidente o kung may natabo sa mga pumuluyo nga galagaw didto sa maskara sa panaad. Okay, pamatian ta siya. Naton, ma'am, nga nga gin-cover naton ang pag-open sa tawag maskara sa panaad. Bali may ara kita nga total na 290 nga gideploy yung mga PNCO naton for the security contingent. And dugang dira may pito kita nga officers nga kina-consider nato mga supervisors for mga team sector naton dira sa the whole of Panaad sa Negros. The first day naton, ma'am, wala kita sa record nga incident sa pag-open naton. Hopefully nga amo na naton nga major target that zero incident and zero man nga criminality that will be happening dira sa pag-celebrate naton 10 to 16 sa Panaad sa Maskara. In general, makonsider natin mga pag-open natin on the first day, considerably peaceful and we are on the top of the situation and we have to control the situation somehow because sa kadamuhon sa atang mga police yung deployed ma'am sa Panaad. So bali ang Nokpo lang gid sir ang na-assign sa Panaad? Yes, ma'am. Correct na siya, ma'am, because Nokpo lang gid because of mga na angin ayo sa BCPO and part of this ang mga programa natin mostly related sa province of Negros Occidental and all activities and events there are closely related to the elections and activities of Negros Occidental. So nagman sa naman nga participation all ng tanang mga pulisan nato naghalin sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang security is our security is at the same time personal security sa inyong mga gamit at the same time sa inyong mga na kaugalingon kung hindi naman kinalanon daloon sa crowded place like sa Panaad, hindi nila pagdaloon. And also, bantayan nilang mga mga kabataan, kaya mga tenants na magkalado o magkalos o eventually, and all things nga ay personal safety ang participation ko cooperation ng kapalit. Kasi may makita mga eventualities or things that the public safety and order. Especially deployed, please coordinate lang ang participant at i-report din ang mga insidente para ma-actionan sa ating kapulisan right away, man. Okay, sige, Bombo Cherry. Bombo po sa report para sa pagpangalagad sa Zona Libre, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi o alas 9 sa gabi din sa aton sa ring palatuntunan. Sige, no? So alang-alang na ito sa ring tiyempo. Anyway, itugyan ta na ang seguridad kung pag-mintinar, no? Sa kalinong kagatawayan sa ato sa ring mga kapulisan, both sa NOPO, at the same time sa bahin niya sa BCPO.
Sa ato sa ring nga Christmas countdown, may nabilin 33 dias na lang, Pasko na. Standby na ko sa Santos ng Rosario, ang iyong lagad Bombo Ponce Espino. Nagkapasama sa popor pagpamati para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!